Ginkwestyon ni Mamamayang Liberal Rep Representative Leila de Lima ang padayon nga paghipos ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa isyu sang gulpyada nga pagkakas kay General Nicolas Torre III bilang Chief sang Philippine National Police. Ginsal-ot sang kongresista ang pamangkot kadungan sang House Committee on Public Order and Safety briefing. Pahayag sini wala gid sang tinimok-timok ang presidente. Apisar ginhambal ni Interior Secretary Jonvic Remulla nga nanamian gid ang Chief Executive kay Torre. Sa order nga i-relieve si Torre nga ginpaguwa sang Agusto 25 ang nagpirma amo si Executive Secretary Lucas Bersamin kag samanang nag-isyu sang memorandum nga nagapangalan kay Lieutenant General Melencio Nartatez Jr. agud nga magbulos kay Torre. Nagalibog man ang ulo ni de Lima nga bisang gin-relieve na si Torre. Ginasiling ni Remulla nga ginasaligan sa gihapon sang presidente. We all know what's the hottest issue today, that many were surprised about the development of sacking or relieving the former PNP chief, Torre. We have not heard from the president, actually, although the order to relieve came from and was signed by Executive Secretary as the little president, as authority to sign for and in behalf of the president. And there has been no statement really from the office of the president, whether it's directly from the president or through ES. Nabarian si Representative Leila de Lima.